kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago.
Mainit-init pa nga mga balita dito sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 21 na kita sa bulan sa Oktubre 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mayara na lamang kita sang 65 kadlaw, 65 days to go before Christmas. Liton kita mga kabombo gileon sa aton sininga mga top story of the day. British Prime Minister Liz Truss nag-anunsya sa iyang resignation. Anom kasimana humalin sa nagpungko ini sa pwesto. Dugang sa aton siniiyang mga headlines, balita lokal, pag-abot ni Presidente Bongbong Marcos sa highlight sa Mascara Festival, ginanda na sang syudad. Kabugusan nga pulis nga nagabantay sa Mascara Security naglapaw na sa 1,000. Samtang mas sobra 200 ka mga pulis, dugang magabantay sa seguridad sa bayan sang Lacson Tourism Strip. Balita National President Bongbong Marcos Jr. hindi pa manaog bilang DA Secretary samtang wala pa natapos ang structural changes sa ahensya. Anay pinuno sang Special Action Force ginbutang ni Presidente Marcos bilang bag-o nga pinuno sang PDEA. Samtang poll workers sa barangay and SK elections sa masunod nga tuig, wala sang lauman nga dugang nga honorarya. Balita International, mga pumulyo sa Ukraine ginapakinot sa paggamit sang kuryente matapos ng pag-atake sang Russia. Sa balita espesyal, pinakatigulang nga toilet sa isa ka Buddhist temple sa Japan naguba matapos na bungguan sang salakyan. Samtang balita naman sa negosyo, presyo sang canned goods, kape kag habon, natala na naman nga magasaka. Sa balita sa inampang Pinoy skater kag Winter Olympian Michael Martinez, nagatinguha nga makasulod sa Milano Cortina Winter Olympics sa tuig 2026. Balita naman sa entertainment, Angelica Panganiban nag-release na sa mga pictures, litrato si Esini nga baby girl. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa taknang lasay sa aga. Amoy atong aton si mga headlines. Kagkaron, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangulang nga mga balita. Labi na gid sabayan sa aton sa top story of the day. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kag Bombo Jazz, di Jesus-Madrigal. Una kita sa mga detalye sa aton top story of the day. Sa United Kingdom, gimpayag ni UK Prime Minister Liz Truss kahapon nga siya ang magapanaog na bilang Prime Minister sa Britanya kasunod sa iyang economic program nga nagtugas sang malala nga epekto sa market kag pagkatunga sa iya sining Conservative Party. Anom kasi imana kasunod siya sini nga appointment. Sunod sa kay Truss, nagsugilano na ini kay His Majesty King Charles III nga nagapablo sa iya sining resignation bilang leader sa Conservative Party. Nadugang pa sini nga kahapon, nakikita man ini sa chairman sa 1922 committee o kung sabahin sang 1922 committee, Sir Graham Brady, kung sa rin ila nakasugtan nga magpaligayon sa leadership election nga makompleto sa masunod nga semana. Payag pa ni Truss nga ini ang makasiguro nga sila ang magapabilin sa banas agon nga ma-deliver ang ila fiscal plans kag ma-maintenar ang economic stability kag national security sa pungsod. Adugang pa niya nga magapabilin ini bilang Premier Ministro tubtob nga makapili na sa iya sini nga successor. I recognise, though, given the situation, I cannot deliver the mandate on which I was elected by the Conservative Party. I have therefore spoken to His Majesty the King to notify him that I am resigning as leader of the Conservative Party. This morning I met the chairman of the 1922 committee, Sir Graham Brady. We've agreed that there will be a leadership election to be completed within the next week. I will remain as Prime Minister until a successor has been chosen. Kamay sa pagpag ni UK Prime Minister Liz Truss, kag sunog kay Bombo correspondent
Ramil Isugon direkta sa UK ang leadership election para sa magabulos kay Truss nga amo ang shortest serving Prime Minister sa maragtasang Britanya ang makompleto sa masunod nga semana. Antes sa kay Truss si George Canning ang anay nagakapos sa record sa pagserbe sang 119 kadlaw sa tong 1827 matapos ini ang mapatay. Makipila naman kabeses nga ginapanawagan sa pila ka mga conservative lawmakers ang pagpanaog ni Truss sa pwesto matapos nga napilitan ini nga ibasura ang yasin nga economic program nga ginpatigayon sa Setyembre 23 nga nagresulta sa paghuyang sang pound ka government bond markets. Naghimo sang draft ini si Truss para kay former Health Minister Jeremy Hunt nga iya panibago nga Finance Minister nga nagamando sa pag-reset sa iya sini nga administrasyon. Apang sa Miyerkules ang mga mamalida nga kaupod sini sa partido ang nagbinasulay nga ginsundan sa pag-resign sa isa pa ka senior minister. Pahig sang conservative lawmakers nga mahimo pagabus na si Truss sa iya sini nga leadership rival nga si former Finance Minister Rishi Sunak ukon mahimo man nga si Penny Mordaunt ang nangin ikatatlo sa piniliay agon nga maging Prime Minister sa tilikdan nga anom ka semana. Sa pag-resign sa amon sa Home Secretary nga si Suela Braverman nga amo ini naga-pressure sa iya nga mag-resign bangod sa pagsarurot sa amon sa ekonomiya ng pagtaas ang amon sa mortgage interest rate na nagalabot sa 6.5% kag subong man ang pagnubo man sa amon sa value sa amon sa pounds o sa amon sa currency against sa dollar. Ang kabay sa pagpag ni Bombo correspondent Ramil Isugon direkta sa United Kingdom. Samtang sa bahay naman sa detalye sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Ginapreparahan ang pag-abot ng first family kay iban pa mga very important persons so kung mga VIPs sa highlights sa Mascara Festival sa 2022. Sunod sa kay Attorney Pinky Merano Campo, ang festival director sa Mascara Festival, magluwas kay President Ferdinand Bombo Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos, kagduan nila ka mga kabataan nga Sanday Ilocos 1st District Representative Sandro Marcos Jr. kag si Vinnie Marcos. Gilalauman man ang pagbisita ni Vice President Sara Duterte, pila ka mga Chief Executive Officers sa bayan sa mga korporasyon sa pungsod kag mga artista sa highlights sang Mascara Festival. Sunod sa iya nalauman naman sa mga pumuluyo. Ang traffic bangod nga subugod-subong adlaw, nalakip naman ang dalalakson sa festival site. Sa Sabado, sunod sa kayo kampo, alas 6 ng gabi, magasugod ang electric mascara nagikan sa Upper East Mega World kag padulong sa Bacolod Government Center o sa din sila nga magaperform. Nagapanugyan ini sa mga magalantaw sa Sabado, alas 5 sang hapon nga dapat yara na sa BCGC bangod nga posible sila ang masiraduhan na sa dalan. Sa Domingo, launa sang hapon, magasugod ang street dance competition sa Rizal area. Tagilalauman nga makaabot sa Paglam Stadium, alas 3 sang hapon kung sa din sila ang magaperform sang arena competition. Sunod sa iya, bukas ang upper back grandstand sa publiko kay ini ang first come first serve basis. Alas 10 ng gabi magasugod ang pagbukas ini. Kay nalauman naman nga mag-aabot sa October 23 ang presidente sa Pilipinas apang sa karon wala pa ini sang fixed nga schedule. Magapanigay naman sunod sa iya sa meeting sa security kag nag-deploy man sa dugang nga masobra 1,000 ka mga police personnel sa highlights sang festival. Sa aton sa pamuluyo diri sa Bacolod no, medyo maano lang kita expect kita heavy traffic no, kay syempre ang aton nga Lacson Street no i-add na siya nga site this weekend sa 21 to 23. So ang road na passable, may portion na nga passable siya kung daytime, and then we will close it by 4 o'clock up to na sa kaagahon. Ang kabay sa pagpag ni Mascara Festival Director Attorney Pinky Merano Campo.
Samtang masobra sa kalibong ang mga police personnel ang kabugusan niya gin-deploy sa Bacolod City para sa Mascara Festival. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Liberty Indiape, ang Deputy Spokesperson sa Bacolod City Police Office o BCPO, nagikan sa nagkalain-lain nga units ang ginpang-deploy sa mga police personnel lakip na sa Police Regional Office 6 kag Negros Occidental Police Provincial Office. Sunod sa iya, masobra isa kagatos ka mga personnel ang gadugang deploy sa festival venue sa apang hindi pa makahatag sang exact nga numero para nagapadayon pa sila baton sang augmentation. Magluwas diri may iban man nga mga uniformed service kag mga ahensya nga gintap agud niya mag-secure sang area. Nakadepende naman ang numero sa mga personnel nga iga-deploy sa kun ano kadako ang event. Nagapanugyan si Indiape sa mga pumuluyo nga magsunod kag magkooperar sa mga pagsulundan agud niya mangin matawhay ang pagsaulog sang festival. Ginainganyo man sini ang mga tumalambo nga hindi magdala sang valuable items, bladed weapons, firearms, hindi pwede manigarilyo sa festival sites kag bantayan gid ang mga kabataan. Sa subong madamo naman ang gindugang or ginaugment sang aton diri sa may Bacolod City Police Office. Nagalin sa nagkalain-lain man ng mga unit regional office kago diri man sa aton sa may Negros Occidental PPO. Ang kabansbog payag ni Police Lieutenant Liberty Indiape ang Deputy Spokesperson sang BCPO. Dugang nga balita lokal, nag-request na sa Police Regional Office 6 Headquarters ang kapin 240 ka augmentation sa bayan sa mga police personnel nga igahamtang sa area sang Lacson Street para sa aktibidad sa Mascara Festival 2022 humalin Oktubre 20 tubtob Oktubre 23. Sunod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2, ang kalakip sa mga gin-deploy ang gikan sa tatlo ka mga offices, particularmente na sa Negros Occidental Police Provincial Office kag Iloilo Police Office. Ang Bacolod Police Station 2 ang na-assign sa pagbantay sa palibot sa Lacson Street humalin Oktubre 20 tubtob 23 nga nagabantay agon nga mapunggan ang mga personalidad nga nagabuhat naman sang malain. Pasalig sini nga sa kada street kag corner may ginpamtang na ini nga mga kapulisan, particularmente na sa mga stages nga gintukod. Sunod diri, nag-deploy na sila sang organic personals nga magasiguro sa kailwayan sa mga dignitaries, kangay sang mga politiko, ka mga celebrities nga magatambong sa event. Pangabay naman ni Pendon nga mangin matawhay, malinong kag masinadyahon ang pagsaulog naton sa Bacolod Mascara Festival sa Dalan Lacson kag magapabilin ang zero incident. Ginapadayaw man sini nga sa 20 kadlaw nga pagsaulog sa selebrasyon nagapabilin nga malinong kag matawhay ang palibot kag wala sang record nga mascara related incidents. Ginakalipay man ni Bacolod Police o kon Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Martir ang effort kag ginhatag man sa mga kapulisan kalakip na sa iban pa nga mahensya nga nag-workout hand in hand kaangay sa Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Philippine Army, Philippine Coast Guard, kasubong man sa mga local government units sa pagsiguro sa mga area of convergence kaangay sa Bacolod City Government Center, Bacolod Public Plaza, kag Panad Park and Stadium. So ang Miyerkules naman nag-umpisa nga sirado ang Dalan Lacson kag ginsuguran ang rerouting bangod nga magutok na ang dalagan sa traffic samtang nga pagabantayan naman kung mahimo na nga malabayan ang dalan subong nga adlaw. Mag-deploy sa border or sa palibot sa Lacson Street just to contain those personalities nga maghimo sa malain diri sa Lacson area. In every street and every corner may police kita, most especially sa mga stages in pang put up may gina-deploy ako na ang mga organic personnel kag mga augmentation just to secure the VIPs, the dignitaries nga mag-attend, politicians or mga artista naton nga mga bisita magakadto diri. Ang kamay naman sa pagpayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon, Station Commander sa Bacolod Police Station 2.
Samtang ginatag sang manager sang National Food Authority o kanang NFA Negros Occidental nga wala sila nagapili kay nagalimit sang pagbakal sang palay sa mga mangunguma, pribado man ini o kon miyembro sang kooperatiba. Sa interview sang Bombo Radio kay Epifanio Cosca, ginpayag sini nga sila ang nagabakal sang humay sa tanan nga luyag magbaligya. Sunod diri sa karon ang standard nga presyo sang kada kilo sang humay sunod sa national government among 19 pesos. Kaga bintahan sini para sa mga mangunguma. Sunod diri deficit naman nga supply sang humay sa Negros Occidental bangod nagafocus ang probinsya sa Tubo kag sa Kalamay. Apang wala man sang dapat nga kabalakan sunod sa iya bangod wala man sang food shortage. Kag nagapangayo man sila sang augmentation sa panay. Sa karon ginatinguan sa mga ini nga makapatigayon sang massive campaign activity sa Negros kag nagakuha man sa iban nga mga commercial miller sector. Sunod sa iya sa bahin sa marketing ginapakita sa NFA ang ilang suporta sa mga mangunguma bangod tinutuyo sang ahensya nga masiguro ang supply sang pagkaon sa pungsod. Nagasuporta man ang local government unit sa LGUs apang may mga mangunguma nga napabayan bangod posible nga wala sila nakakomply sa mga requirements, partikular na sa paghatag sang binhi. Ang industry, nagabakal sang palay. Clean and dry. That is mandated by our clean and dry na 14% cleanly and then malimjo na sa with 95% purity. Naman sa tawag ng clean and dry. That is the standard yung na buying sang quality sang NFA. Sang nagabakal ini sa tanan ang gusto magbaligya, especially farmers at mga cooperative. Ang kabayan sa pagpahayag ni Epifanio Cosca, ang manager ng National Food Authority Negros Occidental. Samtang sa ano kanapusan nga balita lokal, ginpahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrondo Diaz nga hindi na makabaton sa incentive benefits for exemplary services ang mga empleyado sa provincial capital matapos ngayon ang wala gin panugutan sa Commission on Audit. Sunod sa kay Attorney Diaz nga makapila ka beses na nga gin disallow sang COA ang paghatag sang incentive benefits for exemplary services. So kung ining IBES bangod suno diri hindi klaro ang legal basis ni. Sunod sa iya luyag ni Governor Eugenio Sebong Lacson nga kung ano ang legal kag ginasuportahan sang COA amo lamang na ang padayunon apang wala ini nagapatimaan nga hindi na makabaton sa mga bonuses ang mga capital employees. Sunod diri sila ang magapangita sa iban nga pamagi nga makatag sa mga bonuses nga ginapanugutan sa bahin sang COA. Sunod diri humalin pa sa tuig 2021 ang ilang apelasyon sa Korte Suprema agud nga mag-judge sang validity sang paghatag sa bahin sang IBES kag kun mangin pabor ang mangin resulta sini ini ang padayunon. Apang kun hindi konforme ang korte sunod sa provincial administrator magapakita sila sa iban pa nga pamaagi nga pisar hindi gid man matupungan ang mga bonuses nga nabaton sa mga empleyado sang tilikdan nga tuig hindi naman magdako ang diferensya sini nga tuig. Si Governor Bong Lacson always wants nga ang aton employees will receive additional bonus based on guidelines. Of course, that will be issued by Malacanang and the Civil Service Commission. So, ang iban tong disallow, no? Si Gov nag-request na sa ako nga i-implement ng iyang pa-AY, hindi na natin pagsigihon ang paghatag sang IBES, pero permilang tagin na disallow sang COA. Ang kamay sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrondo Diaz. Philippine Standard Time, 19 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kamoy ato magkaundan sa aton sining top story of the day kag sa aton sining mga nagapangunang nga mga balita lokal. Sabay naman sa mga kaundan sa aton mainit-init pa bag-o nga mga balita national, international kay iban pa nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos gid lamang sini.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesu-Cristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang tatlo ka Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takla alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita national. Ginpahayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magabiya lamang ini sa nga pwesto bilang Agriculture Chief kung mahumana ang structural changes sa departamento. Sunod sa Presidente, tuman kabudlay sa mga problema sa sulod sa Department of Agriculture o kung ang DA, kakinanglan anay sa Presidente, agun nga ini ang mabag-o. Dugang pa ni Presidente Marcos nga may mga butang nga sarang mahimo sang Presidente apang hindi mahimo sang tiglikom. Sunod diri ko na institutionalize na sang maayo ang mga functions kag napatuman ang structural changes nga kinahanglan sa bahin sang DA kadungan sa pagbutang sang appointment sa departamento. Amo pa lamang siya nga magabi bilang Agriculture Chief. Patag sini nga sa pag-abot sang tiyon, hindi na kinahanglan nga Presidente ang magapamuno sa departamento. Payag pa ni Presidente Marcos nga ang problema sa agrikultura sa pungsod tuman nakadalom. Bangod ini ang nag-umpisa sang malawig na katinuig, gani hindi madasig nga mabalik ang sadto maayo nga sistema diri. Gani nagapati si Presidente Marcos nga sa karon kinahanglanon pagid ang yasin nga pagpamuno sa Department of Agriculture. Nagpromisa man ang Presidente nga pasakaon ang food production sa pungsod kag panubuon ang presyo sa mga food products. Luyag man sini nga makayo ang value chain agud nga ma-address ang short-term kag long-term problems sa sektor sang agrikultura. Sa idalom naman sa pagpamuno sini bilang DA Chief, naibalaan nga ang presyo sang kalamay nagdangat sa 134 pesos kada kilo. Sa pila ka mga supermarkets kag tubtob 110 pesos kada kilo naman sa wet markets. Samtang ginapoint ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Anay Philippine National Police Special Action Force o PNP SAF Commander, retired Police General Moro Virgilio Lazo bilang bago nga pinuno sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Si Lazo nga kabayan sa Philippine Military Academy o PMA Class 1984 ang magabulos kay Wilkins Villanueva bilang Director General sang PDEA, ang lead agency sa kampanya batok sa illegal nga droga. Ang panibago nga PDEA head ang tumandok sang Lawag City, Ilocos Norte. Matapos nga maggraduar sa PMA sa tong 1984, si Lazong nagsulod sa Elite Force ang PNP nga Special Action Force o SAF
nga yara sadto sa idalom sang gindula ng Philippine Constabulary. Siya ang nagserbi man nga katapos ang Presidential Security Group o PSG sa idalom ni late President Fidel V. Ramos. Si Lazo ang ginbutang bilang SAF Director sa tong Marso 2015, halos 2 lamang kabulan matapos ang maduguon nga mamasapano incident kung sa diin 44 ka mga SAF commandos ang nagkalamatay samtang nagapatigan sa special operation sa paglagas kay Zulkifli Benher alias Marwan, ang Malaysian nga isa sa leading figure sa Islamist militant group nga Jimaya Islamiyah. Ang pag-appoint sa iya bilang SAF Director ang ginpatigan sa mga tinion kung sa diin ng anay commander ang nagapangatuban sang kritisismo bangod sa ginalaragway nga pigaw nga pag-handle sa mamasapano operation. Samtang wala sang malauman nga dugang sa bahin sang honoraria ang mga magaserbe bilang electoral board sa Oktubre 2023 nga barangay kag sangulang kabataan election sukon ining BSKE. Ini ang gipayag ni Comelec Chairman George Erwin Garcia sa ilang 2023 budget hearing sa Senado kahapon. Patag sini nga gikan sa inisyal nga ginhingyo nga dugang nga 10 billion pesos agud nga mapasaka sang 10,000 pesos, 9,000 pesos kag 6,000 pesos ang honoraria. Ini ang ginpanubo sang Comelec sa 2.7 billion pesos. Ini matapos ang ginpayag sa mga senador nga tuman kadako ang ginahingyo sa bayan sang Comelec. Bangod sini ang bayad sa Electoral Board ang hindi na maging kaangay sa ginbayad sa national elections kag magapabilin sa 6,000 pesos, 5,000 pesos, 4,000 pesos kag dugang nga 1,000 pesos sa bahin sang transportation allowance. Sunod kay Garcia, ginpanubuan nila ang balor sang panginahanglanon nga budget para sa barangay ng SK elections. Gani sila ang magakinanglan na lamang sa 2.76 billion pesos imbes nga ang original nga ginpropose nga 10 billion pesos. Bangod limitado ang budget, paghimuon man nga 600 ka mga botante ang iga-assign sa kada presinto kag mas panubuan ang voting hours nga maumpisa alas 7 sa ngaga tubtob alas 3 sang hapon. Apan sunod sa kay Senator Amy Marcos, ginsita na sang Komisyon on Audit o COA ang Comelec bangod nga nagdangat na sa 13.17 bilyones pesos ang unliquidated funds kag advances ng ahensya. Nagpasalig naman si Garcia nga ini ang ila solusyonan kag pagasugura na ang liquidation. Kag sa ato na katapusan nga balita national, wala na sang plano si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga kilalahon ang $38 million military helicopter contract sa Russia nga ginkanselar na sang nakaligad nga administrasyon. Ini ang kasunod sang panawagan ni Ambassador Marat Pavlov sa pagkilala sa kasugtanan bangod wala pa makalabot sa Russia ang formal notice of cancellation. Patag ni Presidente Marcos na ginathag na sang nakaligad nga administrasyon nga ang kasugtanan ng hindi na padayunon gani ini ang hindi na madayon. Sang Agosto madumduman nga ang Department of National Defense o DND ang nagpahayag nga ilan na ginakanselar ang procurement sang 16 ka mga M17 helicopters nga magabalor sang 12.797 billion pesos gikan sa Moscow bangod sa pagbag-o sa mga prioridad tugas ang global political developments kasunod sa pag-atake sang Russia sa Ukraine. Suno kay Presidente Marcos ang Pilipinas ang nakakita na sang alternative supply para sa panginahanglanon sa helicopters. Santo sa report ang Estados Unidos ang natala na nga magapalabot sang $100 million bilang foreign military financing sa Pilipinas kasunod sa pagkanselar sa kasugtanan sa Russia. Suno kay Presidente Marcos sila ang may kasugtanan sa Russia para sa heavy lift helicopters kag karon sila ang nakasiguro na sang alternatibo nga supply gikan sa Estados Unidos pinaagi sa manufacturer nga Poland. Gani may ara na ini sang kabaylo. Samtang sa ato nagapauna nga balita international, una kita sa Ukraine. Ginpanugyan sang gobyerno sa Ukraine sa mga pumuluyo nga limitahan ang ilang electricity consumption. Sumugod kahapon agud nga makasustener gikan sa pagguba sa Russian Army sa mga power stations karon nga nagalapit ang winter sa nasabit na pungsod. Asunod sa meeting kaupod sa mga energy companies, ipayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky
nga sila ang nagapreparar na para sa tanan nga possible scenarios. Samtang ginakonsiderar ang winter, inikadungan naman sa pag-akusar sang Kiev sa Moscow nga amo ang naga-orchestrate sang mass deportation sa mga sibilyan sa mga okupadong reyon sa Kherson. Sa Miyerkules nga adlaw, nagpatuman sang martial law si Russian President Vladimir Putin sa 4 ka mga regions nga gin-annex o kung gin-angkon sang Kremlin. Samtang ang Russian forces ang nagpaulan na naman sa mga munitions sa palibot sang Ukraine, kalkip na sa Kiev kag nakatundan nga bahin sang pungsod nga sadto wala na ginaluntaran sang giyera. Sa isa ka evening address, nagpaandam si Zelensky sang posibilidad sa pag-target sang Russia sa mga energy facilities. Gani nagpanugyan ini sa pungsod nga magtipid sa kuryente. Sumugod las 7 sang aga kahapon oras sa Ukraine. Adugang pa sa presidente nga ang gobyerno nagatrabaho na sa paghuman sang mobile power supply points para sa mga critical infrastructures sa mga syudad kag Minuro. Samtang gininyo naman ni Kiev Mayor Vitaly Klitschko sa mga residente sa capital nga hindi na pagpaandaron ang mga major electrical appliances bangod bisan ang gamay lamang nga pagtipid ukon pag-iban sa electricity consumption sa kada panimalay, dako na nga bulig sa pag-stabilize sa operasyon sang National Energy System. Samtang sabay naman sa aton si Balitang Espesyal, aksidente nga nabungguan ng isa ka Japanese nga lalaki nga nagatrabaho sa pag-preserve sang cultural heritage ang ginakabig pinakatigulang nga toilet sa isa ka Buddhist temple. Ang Tofukuji Temple sa Western Kyoto region ang mayara sa isa ka toilet nga ginhimo pa sa 15th century kag ginakabig nga isa ka importante nga cultural asset, no? Asset ang ini nga pertika dumaan ng toilet, no? Apang ang original wooden doors ini ang naguba matapos nga aksidente naman nga nabungguan sang 30 anyos na driver nagikan sa Kyoto Heritage Preservation Association. Siya ang nagpark sa tubang sang toilet kag iga-restart kung tanya sa lakyan sini, apang wala niya na-realize nga siya ang naka-reverse. Sunod sa isa ka pulis sa Kyoto, nagakilala ini sa dako nga effort agud nga ma-restore. Ang ini nga kasilyas o kung toilet ang ginagamit traditionally sa mga monghe bilang kabahin sang ascetic training. Ginatinguan karon sa mga otoridad nga ini nga toilet, pinakadumaan nga toilet ang ma-restore. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, dugang na naman nga palasanon sa mga panimalay bangod 14 ka mga manufacturers ang basic kag prime commodities kang isang canned goods, kape kag habon ang ginalauman nga magapatuman sang increase sa ilang mga produkto santo sa pahayag sang Department of Trade and Industry. Yari ang report ni Bombo de los Reyes. 14 ka mga manufacturers ng basic ag prime commodities ang ginalauman nga magapatuman sang increase sa ilang mga produkto suno sa isa ka opisyal nagikan sa Department of Trade and Industry. Suno kay Marcos Valdez II, Director sang Consumer Protection and Advocacy Bureau sa DTI, may ginahulat na lamang nga dokumento ang DTI nagikan sa mga manufacturer antes pagwaon ang bag-o nga suggested retail price sa masunod nga semana. Nalakip sa mga posibleng nga magpasaka ang mga manufacturers ng canned goods, kape kag habon. Sunod rin may mga representatives ang kada kategorya sa Basic Necessity SRP Bulletin. Natala na man nga pag-oon sang DTI ang price guide sa mga Noche Buena products kung sa diin ang hamon ang may pinakadako nga price increase. Abisar sa mataas nga presyo, kampante sa gihapon ang Philippine Amalgamated Supermarkets Association nga madamo ang magabakal samtang nagahilapit ang Paskwa. Wala sang kontrol ang DTI sa presyo sang Noche Buena items, bangod hindi ini basic, gani wala man sang SRP. Samtang sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 94 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 33 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 50 centavos. Ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 56 centavos.
kag ang Saudi Arabian Rial ang may baylo nga 15 pesos and 67 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 65 pesos and 95 centavos, tubtob 66 pesos and 49 centavos, ang premium ang nagabalor sang 66 pesos and 85 centavos, tubtob 66 pesos and 95 centavos, kag ang diesel ang nagabalor sang 78 pesos and 70 centavos, tubtob 78 pesos and 95 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nagatinguha ang Pinoy skater kag two-time Winter Olympian si Michael Martinez nga makasulod sa Milano Cortina Winter Olympics sa tuig 2026. May dugang nga detalye si Bombo Fons Espino. Inpahayag ni two-time Winter Olympian Michael Martinez nga nagapaninguhan ini agod nga makalipay para sa spot sa Milano Cortina Winter Olympics sa 2026. Si Martinez ang labing una nga Southeast Asian nga nakigbahin sa Winter Olympics ang nagatuyo nga mag-break free nagikan sa isa ka 2-year semi-retirement. Sang damlag lang nag-coach ini sa mga young figure skaters sa Pilipinas. Sunod diri madugay na sini nga luyag nga mangin isa ka coach kag ipakigbahin ang iya nga natunan sa tanan. Si Martinez ang nag-debut sa Winter Olympics sa Sochi, Russia sang tuig 2014. Matapos ang 4 ka tuig nakaangkon ini isang break agud nga makabalik sa games. Matapos ang ginbuyan sang Sweden ang spot sa Olympics kag ginsaylo sa Pilipinas rason kun nga ana panagutan si Martinez nga mag-compete sa 2018 Pyeongchang, South Korea Winter Olympics. Nagapati ini nga may rason kun nga siya ang wala nag-compete kag magapaninghwa para sa masunod nga Olympics. Samtang sa aton sa nga FIFA World Cup trivia, nakabalo-bala kamo nga sang Hulyo 14 tuig 1930, kapin sa 300 lamang ka mga persona ang nagtambong sa match sa tunga sang Romania kag Peru sa Estadio Posito sa Montevideo sa Uruguay. Ini ang ginakabig nga lowest recorded attendance sa isa ka World Cup match. Kagamay ato mabalita sa patag sa hinampang, ini si Bombo Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sa bahay naman sa aton sininga showbiz news, madamo ang nagahulat. Sini, galing pagwana sa aktres nga si Mommy Angelica Panganiban ang mga litrato siya baby girl nga subang nila sang fiancé nga si Greg Homan. Yan yung chika, upos sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Isa ka bulan tapos nagbunag, gin-reveal na ni Angelica Panganiban ang itsura sang iya baby nga si Amela Sabine. Sa Instagram, ginpakigbahin sang aktres ang mga charming pictures sang ilang baby ni Greg Human nga nakaagom naman sang linibong nga mga comments na gikan sa mga celebrities kag netizens. Nalakip sa mga nagpalabot sang pagdayaw kay baby Amela amo sanday Marian Rivera, Enchong D, Isabel Daza, Maymay Intrata, Maris Racal, Ryan Bang, Kian Cipriano, Diana Zubiri, kag iban pa. Sa iya recent vlog, ginako ni Panganiban nga medyo challenging para sa iya kag kay Human ang breastfeeding kag pagpulaw bilang mga first-time parents. Suno sa iya lain ang pagpulaw kung may ginaatipan ka nga bata, bangod tuman ini kadako nga responsibilidad. Suno pa diri, mas mabudlay ang breastfeeding sang sa paglabor, bangod nagakinahanglan ini sang commitment. Apang ang mga pagpanghangkat ang sarang sining antuson para sa iya pinalangga nga baby. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang ato naman ibaluon ang pinaka-latest nga lakas ng panahon sa bayan sa aton sining weather update. Live and direct gikan sa aton sining Bombo Weather Center. Upod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in! Yes, Bombo Jazz kag mga kabombo. Nagdasig pa ang paghulag sang Tropical Depression Obet padulong sa Luzon Strait sa kadasigon nga 30 kilometros kada oras. Ang sentro sang bagyo ang ulihi nga nasipetan nga nakabase sa 335 km east sang Basco, Batanes. Ini ang nagadala sang hangin nga may kabaskugon nga nagadagat sa 45 km per hour malapit sa sentro kapag badlos nga tubtub 55 km per hour.
Nagdala naman sang mga pag-ulan kag mabaskog nga hangin sa nanari-sari nga bahin sang pungsod kahapon ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ, partikular na sa Southern Luzon kag Visayas. Apang ini ang epekto sini ang amat-amat na nga nagahinay. Samtang magdala naman sang pag-ulan sa Northern Luzon ang shear line ukon ang pagsugataay sang mainit nga easterlies kag mabugnaw nga northeasterlies surface wind flow. Samtang nag-umpisa naman ang pagsulod sang northeast monsoon ukon amihan. Humalin sang Oktubre 20. Karon sa udto ang bagyo ang mag-epekto na sa dako nga bahin sang Northern Luzon. Santo sa track sang Tropical Depression Obet sa 12 ka oras ini ang magahulag sa nakatungdan nga direksyon kung sa diin sa gabi ini ang magalandfall na sa Batanes ukon Babuyan Islands. Ini ang magdala sa maulanon nga tiyempo sa Northern Luzon, partikular na sa Ilocos region. Sa Sabado sa hapon, ini ang magalapaw sa kadutaan kag sa gabi, ginalauman nga makagwa na sa Philippine Area of Responsibility o KONPAR kag magapadulong sa West of Philippine Sea tubtob sa Southern China. Ginpaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Batanes, Babuyan Islands kag northeastern portion sang mainland Cagayan. Samtang sa antad sang temperatura, diri sa Bacolod City 24 to 32 degrees Celsius, nga may 84% nga tsansa sang pag-ulan, ang hangin ang may kapasugon nga 1.5 km per hour, nga may overcast clouds. Metro Manila 26 to 32 degrees Celsius, nga may 75% nga tsansa sang pag-ulan, ang hangin ang may kapasugon nga 8 km per hour, nga mostly cloudy. Samtang sa Dagupan, 25 to 31 degrees Celsius nga may 95% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 1.6 km per hour nga may moderate rain. Kalibo, 26 to 31 degrees Celsius nga may 20 to Oktubre 23. Sunod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2, ang kalakip sa mga 23 to 31 degrees Celsius nga may 100% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 1 km per hour nga may scattered clouds. Ang adlaw ang nagbutlak las 5:37 subong nga aga kag magatunod las 5:28 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ini si Bombo Grace din Labaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Philippine Standard Time, 41 minutos na. Nakalipas sa takla las 6 sa aga mga kabombo, kagamuyat to ang pagdulong namon sa inyo sa mga dalalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Biyernes petsa 21 na kita sa bulan sa Oktubre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, bayara na naman kita sa 65 dias, 65 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kag Bombo Jazz, Jesus-Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sa bahay naman, sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, aton siningan news analysis may tigulo, tigkalalag. Simana na lang ang paghahulaton, liwat naton matilawan ang mga kalanoon. Nagakalingaw kita kung nini ang lutoon, tagsa, kaisa katuig lang naton nini, hikuton. Ginatumod ko ang tigkalalag nga palabuton. Adlaw nga ginpain, agud nga minatay ang aton dumdumon. Haladan sang pagkaon nga ilan na uyunan, sang sila ang buhi pa sa kalibutan. Sa karon medyo limitado ang kakanin nga lutoon. Padayon abi nga nagasaka ang presyo sa mga balaklon. Pilit nga aton pagasumanon, basi magkulang ang katamis, kalamay, kulangon. Bisan pa ang kananam sang ibos kag butong ang mabuhinan. Gata ang presyo daw hindi masarangan. Sa sining tigkalalag nga aton ginakakunyagan,
magkinot kay ang budget paiguan. Ang ini nga panguna-una pananawan naging padala ni Claudio Solano sa Barangay Tangob, Bacolod City. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod